International 55 patay sa avalanche dito sa Pakistan. Sa balita sa sports, Ceres Negros, daog batok sa Shan United sang Myanmar. Balita Entertainment, Marcelito Pomoy nakasulod na sa semifinals ng America's Got Talent. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang nagkalain-layo pamaagi kung paano ma-recycle ang mga basura sang holiday season. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Miyerkules, Enero 15, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon, Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Natunaw na ang inabantayan ng low pressure area sa pag-asa sa babahin sang Eastern Samar. Apang sunod sa pag-asa, isa ka panibagong LPA ang yara kung nakitaan sa kadagatan sang pungsod. Katapusan nga nakitaan sa kalayoon nga 410 kilometros na silangan sang hinatuan Surigao del Sur. Sunod kay pag-asa weather specialist Ariel Rojas, ginapaabot nga matunaw man ang among LPA sa masunod nga 24 oras. Sa mangin lakat sang panahon karon nga adlaw, ang mga probinsya sang Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate kag probinsya sang Samar ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob bangod sang tail end sang cold front. Ang Cagayan Valley naman, Cordillera Administrative Region, Aurora, Quezon kag iban pangabahin sang Bicol Region ang maka-eksperyensya man sang pag-ulan bangod sang amihan. Apektado man sang amihan ang Batangas kag may maeksperiensyahan man ini nga isolated nga pag-ulan bangod sa aktibidad sang Bulkan Taal. Ang Metro Manila kay iban pangabahin sang Luzon ang mangin magalumon man ang kalangitan kag maka-eksperyensya man sang isolated nga pag-ulan bangod sang amihan. Samtang maayo naman nga panahon ang maeksperiensyahan sa iban pangabahin sang pungsod. Wala naman sang ginapaabot nga malain nga panahon nga magasulod sa pungsod sa masunod nga 2 tubtub 3 kaadlaw. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Life. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon
kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7 minutos na nagaligad sa takna nga alas 7. Sa detalye na sang mga balita lokal, nagpanumpa na bilang bago nga alkalde sa siyudad San La Carlota si Dr. Rex Halandon, bulos sa nagtaliwan nga si Mayor Luis Halandon III. Si Halandon ang ipasumpa ni Acting Governor Jeffrey Ferrer sa talatapan sang Vice Gobernador sa Kapitolyo Provincial sa tuong Lunes, Enero 13. Si Halandon ang ginupdan sa asawa si Dr. Leia Halandon kag mga kabataan nga sanday John Andre kag Juster Marie Halandon. Enero 7, 2020, sang si Halandoni ang nagtaliwan sa St. Luke's Medical Center bangod sa liver cancer. Nagsumpa man bilang vice-alkalde ang number 1 councilor nga si David Junjun Baga Jr. Ginanegosyal sa karon sang gobyerno sang Bacolod sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang ginadusok nga 54 milyones pesos nga proyekto sa Honorato Manalo Road o kon Buri Road sa Barangay Mandalagan, Bacolod City. Una nga ginpahayag ni DPWH Bacolod District Engineer Abraham Villarreal nga maduso lamang ang proyekto kung magpain ang syudad sa ginabulubanta 55 milyones pesos para sa compensation sang kapin 41 ka mga lot owners nga maapektuhan. Sunod kay Dinardia, siya ang nagduso sang sini nga proyekto sa nagapungko siya sadto bilang kongresista pero wala ini nadayon bangod wala ginpaboran sang Puente Vella administration. Ginpathag sa alkalde dapat ma-improve ang among nga lugar bangod ini ang dalan padulong sa airport kag seaport. Nagalaw ang alkalde nga ma-justify sa DPWH Central Office nga sila na ang magbayad sa compensation sa mga lot owners. Sunod sa alkalde, ginabanta ni City Legal Officer Joselito Bayatan nga kapin 90 milyones pesos ang pondo nga kinahanglanon para sa road right-of-way kag maapektuhan ang pondo sang syudad para sa infrastruktura kung magpain-paini sa amok kadako nga pondo. Sa tutuod lang ang ginabutang dira sa aton mga draft boxes. We were trying to negotiate with them kung anong mahimo nga basi pa lang mapa-justify nila sa ilang DPWH head office nga considering the circumstances there kung mahimo sila mabayad sa road right of way. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia. Iga patuman naman sa siyudad sa Bacolod ang 150 milyones pesos nga balor sang improvement sang reclaimed road sa unang quarter sang 2020. Ginpahayag ni City Engineer Belly Aguilion, unahon sa siyudad ang pagpaayo sa mga main thoroughfare, lakip na sa area sang Dalan Lopezaina, San Sebastian kag iban pa. Sunod kay Aguilion, kulang ang mga pondo para pakayuhon ang mga dalan nga gin-reclaim, rason nga ginpili lamang sa siyudad ang mayor nga dalanon. Duha man ni Aguilion sa karon ila gina-finalize ang program of works kag sa tion nga mapirmahan ini ni Leonardia magapatigan gilayon sa bidding kag ipatuman ang proyekto. Ginpahayag man ni Aguilion nga nagumpisa na ang konstruksyon sa madalan kag taytay, partikular na sa Lacson Extension nga kabahin sang 1.7 bilyones pesos nga loan sa Bacolod sa Development Bank of the Philippines. Gindesignar ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia si Bacolod Councilor Al Victor Espino, Chairman sa Committee on Police Matters bilang Chairman sa People's Law Enforcement Board o PLEB. Ang PLEB ang muang nagauyat
sa kagreklamo nga gina-file batok sa kapulisan sa syudad sang Bacolod. Si Espino upo ng mga bag-o nga miyembro sang pleb ang formal nga nagpanumpa kay Mayor Evilio Loredia sang Enero 13. Kabahin sang pleb ang Musanda Attorney Hana Lea Tanyoso, Richard Eric Libra kag Attorney Marvin Tanyada. Sunod kay Espino, iyay review ang mga dokumento sang pleb kag nagpasiguro nga aktuhan ang mga pending nga kaso. Si Espino sadto nagpungko na nga pleb chairman sang 1998. Ang pleb sadto ang ginauyatan ni former Councilor Ricardo Tan apang wala ini naging aktibo umpisa nga natabo ang pag-ambush sa anay konsehal sa tong December 2018. Okay, gusto ko i-resolve na lang din mga cases ka pending ang mga involved would be also hindi na sila bala ma-perwisyo sinino nga ara lang da pending nga wala action. So, ay importante that the People's Law Enforcement Board is already been convened. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino. Pag-umpisa na sa Bacolod City Veterinary Office o CVO ang libre nga bakuna sa mga ido karon nga semana. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahig ni City Veterinarian Dr. Maria Agueda de la Torre, unahon sa ilang talatapan ang barangay Takulin kapag asundan sa iban pa nga mga named barangay. Sunod kay de la Torre, nagpadala na sila sa sulat sa mga barangay nga nagapahibalo sa siling aktibidad nga magatakop sa bulan sang Hulyo karon nga tuig. Base sa record sa CVO, 54,167 sang kapin 59,000 nga populasyon sa mga ido kag kuring ang nabakunahan sang 2019. Ako naman ni De La Torre nga may mga pet owners sa gyapon nga hindi luyag pabakunahan ila sapat sa pagpati nga magmasakit o kung magmasakit ini. Sa karon ng CVO ang may bakuna pa nga nabilin sa 2019 nga sarang magkaakomodar sa kabin 15,000 ka makasapatan sa karon nga tuig. Nagpatigayon sa unang pre-bid conference para subong nga 2020 ang Provincial Bids and Awards Committee o kon PBAC agot sa 10 milyones pesos nga Mascovado Sugar Factory sa syudad sang Cabancalan, Negros Occidental. Sunod kay PBAC Head Attorney Refrando Diaz II, ini nga proyekto ang kabahin sang Department of Agriculture, Philippine Rural Development Project o kon DA, PRDP nga ginapondohan sa World Bank. Dugang pa ni Diaz, may duha na ka mga bidders ang nagpahayag sang interes, samtang sa Pebrero 4 naman, pati gayuno ng public bidding. Ini nga proyekto ang dumalahan sang Farmers Cooperative sa syudad sang Cabancalan. Kapin 1 ka bilyon ka pesos nga proposed projects ang ginpondohan sang World Bank sa Negros Occidental, Kadambanan, mga infrastruktura gud suportahan ang major commodities sa probinsya kaangay sang Mascovado Sugar kag Swine. Ang PRDP projects ang napaidalom sa counterparting scheme. Para sa infrastructure projects, 80% ang counterpart sa World Bank, samtang 10% naman sa Department of Agriculture kag recipient nga lokal o kon local government units. Naghatag ko siya at 15 days. Though okay naman ko nung na-finalize na lang. Hopefully within this week makakuha na ko. And then I can write the contractors a letter. Kabahin sa pahayag ni PBAC Head Attorney Refrando Diaz II. Nagapanawagan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga mangingisda sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental nga unta na ang paggamit sang troll kag hulbot-hulbot sa pagpangista kasunod sa reklamo nga nabaton sa ila ahensya. Ginpahayag ni Arlan Mirambel, ang law enforcement head sang BFAR Negros sa mga mangingisda sang Villa Esperanza, Barangay Tangub nga ginadumili nilang paggamit sang hulbot-hulbot bangod makaguba ini sa mga corals kag iban pa. Ginpanumduman ni Mirambel nga sinuman ang rakpan sa ila ahensya, magapatubang sang kaso kriminal nga nasaad sa Fisheries Administrative Order number 241-1 kung 246-1 series of 2018. Sa dugang balita lokal, ginpahayag ni Josie Magbanwa, isa sa mga nagapuyo malapit sa Bulkan Taal, nga amat-amat na nga nag-ayo ang hangin sa ila apang may panugyan ng otoridad nga kung maghimo magtinel sa balay bagod sa ashfall nga naglapta sa dalan. Sunod kay Magbanwa, nagahulat lamang sila sa panibago nga update sang lokal nga gobyerno sa probinsya sa Batangas bangon nagapabilin nga nagabugas sang abo ang bulkan pangabot sang hapon. Dugang pa ni Magbanwa, may mga sapat nga napatay, partikular na
sang kabayo bangod inyang isa sa palangabuyan sang pumuluyo sa lugar. Sa piyak nga bahin ginako ni magbanwa nga mismo sila nakaagi man na bakal sang tawak tuman kamahal nga N95 mask sa diin ang presyo ang naglambot sa 500 pesos. Kanay-kanay naman siya pero we are still advised nga magstay sa sulod sang balay kay ning ka delikado Japon sang eruption. Kabahin sa pahayag ni Josie Magbanwa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:16 sa aton nga mga bukol-bukol blang nga nagatubo sa lawas, sist man kung tumor, hindi na pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Maginom na sang Santon Plus Cervic Capsule, suno sa mga eksperto. Ining Santon Plus Cervic Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Cervic Capsule inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Cervic Capsule garantisado may alibyo. Mapakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayala dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up kag pwede na ma-deliver ng Santon Plus Cervic Capsule sa inyo. Para naman sa complete management sa inyong mga liver detox, inimana mayara sa active ingredients, phytochemicals, kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis, kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Pagbakal sa equipment para ma-upgrade ang pag-monitor sang mga kalamidad, ginapadali. Samtang PNP, ginakusahan nga nagbakal sang overpriced nga speed guns. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negros Sanon, inyong
nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kalintangan, responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:22 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginapadali ni House Majority Leader kag Leyte Representative Martin Romualdez sa FIVOLT ang pagbakal sang equipment para ma-upgrade ang pagmonitor nila sa mga kalamidad kaangay sa paglupok sang bulkan, linog kag tsunami. Ginhimo ni Romualdez ang panawagan matapos ang reklamo sa mga residente sa Cavite, Laguna, Batangas, Rizal kag Quezon sa madugay nga paandam sa ila angot sa phreatic explosion sang bulkan Taal. Ginklaro sang majority leader nga wala nila ginabasol ang FIVOLT sa madugay antes makapagwa sang warning sa impact sang paglupok sa bulkan. Apang inang rason kung nga nagpain ng Kongreso sang masobra 221 milyones pesos nga capital outlay sa 588. 12 milyones pesos nga total budget sa FIVOLT para sa 2020. Agud magka-upgrade sila sa mga gamit sa pagmonitor kag warning program sa mga volcanic eruption, linog kag tsunami. Kalakip sa mga naguba nga equipment bangod sa paglupok sa bulkan, amo ang IP camera, seismometer, pagtakos ng gas kag iban pa. Nag-donate ang China sang 600 ka N95 masks kag food packs sa mga apektado nga pumuluyo sa phreatic eruption sang bulkan Taal. Sunod sa Philippine Coast Guard, ginbaton sang mga nasambit nga face mask halin sa China Coast Guard sakay ang CCG vessel 5204 Martes sang aga. Ipadala ang mga mask kag food packs sa mga residente nga apektado sa probinsya sang Batangas. Ginpasiguro sang Malacañang ayara sa maayo nga kondisyon si Presidente Rodrigo Duterte sa pagbisita sa probinsya sang Batangas, ang lugar nga tuman nga napektuhan sang ashfall nga resulta sa phreatic eruption sang bulkan Taal. Sunod kay Presidential Spokesman Salvador Panelo, mahimo makakadto ang presidente sa lugar kung nakatulog ini sang 8 ka oras o kung nakapahuway sang maayo antes ang adlaw sa pagbisita sa probinsya. Duman pa ni Panelo, importante lamang nga may protective mask si Duterte sa pagkadto sa lugar, agud malikawan ang mahimo idulot sang ashfall. Base sa records ng National Disaster Risk Reduction Management Council, masobra 30,000 ka residente sa Batangas kag Cavite ang naapektuhan sa damlag lamang eruptive activity sang Taal Volcano. Pagabisitahan ni Vice President Leni Robredo ang apektado nga pamilya gin-evacuate kasunod sang phreatic eruption sang bulkan Taal. Ang Vice Presidente natala nga magpatigayon sang briefing sa Bulwagan Makulot Fernando Air Base sa Lipa, Batangas kag pagkatapos magapadulong sa Old Municipal Covered Court sa Santa Teresita, Batangas agud bisitahan ang gin-evacuate nga pamilya. Sunod sa National Disaster Risk Reduction Management Court o CONCOUNT, ang pag-alboroto sang bulkan nag-apekto
sa masobra 30,000 ka residente sa probinsya sang Cavite kag Batangas. Ikaduso naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga magtukod sang mas manamo pang evacuation center sa pungsod. Ginpahagi ni sang Presidente sa situational briefing sa Batangas Provincial Sports Complex sa Batangas City bagod sa pag-alburuto sang Vulcan Taal. Sunod sa Presidente, luyag niya nga mangin simultaneous ang pagtukod sang mabakod nga evacuation centers sa mga lugar nga masami ginaigo sang kalamidad. Dugang pa sang Presidente, unahon ang pagpatukod sa mga evacuation centers sa Samar, Leyte kag Isabela. Luyag man sang Presidente nga matapos ang pagpatukod sa mga evacuation centers antes matapos ay at termino sa tuig 2022. Ginaduso naman ni Senator Panfilo Lacson kay Interior Secretary Eduardo Anyo nga imbestigahan kag kilalahon ang mga personalidad nga involvado sa ginaligar overpriced speed guns nga ginbakal sang Philippine National Police. Ginasuportahan sang senador ang tikang ni Presidente Rodrigo Duterte nga kakason ang matarong sang PNP nga magbakal sa equipments matapos na bulgar nga nakabakal sang speed guns nga nagabalor sang 950,000 pesos kada unit kag kunbaklon sa syudad sang Davao nagabili lamang sang 10,000 pesos kada unit. Sunod kay Lacson, may matarong ang presidente nga maghimo sang kasubong at tikang bawod ginahatag siniyang suporta kinahanglanon subong man mataas nga sweldo sa mga pulis apang inipa ang natabo. Dugang pa ni Lacson ginasaad sa procurement law nga mahimo kakason ni Duterte ang procurement power sa PNP, labi pa nga may legal nga basehan para ipatuman ini. Sa katapusan gawain sa aton balita nasyonal, 2 patay 3 pilason matapos nahulog sa pilas ang ilang nasakyan nga ambulansya sa Bontoc Mountain Province. Sunod sa emergency responder, ginkilala na patay kay Franklin Angawa, 37 anyos, driver sa ambulansya, kag Errol Kurt Akiate, 21 anyos, tanan sang Hungduan, Ifugao. Pilaso naman sa Rexton Duyapat, 20 anyos, kag Nelda Joy Tapugon, 23 anyos, kag Anabel Atang, 32 anyos, sa karon nagapabilin pa sa ospital. Sunod sa Bonto Disaster Risk Reduction and Management Council, ang ambulansya magadulong kuntani sa pasyente sa Luis Hora Regional Memorial Hospital sang natabo ang aksidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:28 sa ato naman habon pampaligo ang Santon Plus Herbal Soap aton nga ang Santon Plus Herbal Soap ang makapaputi sa inyong panit, makapakinis ang kutis, hatag alibyo sa mga pikas-pikas kag punggod sa imong guya. Inang itong nga parte sa imong lawas, itong nga siko, itong nga tuhod, itong nga ilok, pwede gina mahatagan sang alibyo sang Santon Plus Herbal Soap. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price. Kag para naman sa aton mga kaaksyon, nabulian ka bala sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani, yari sa pag-inom adlaw-adlaw sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sa Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta ay kombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Subong nga adlaw, Miyerkules Enero 15 ang Life Extension, ang mayara sang 10% nga discount sa ilang nga produkto. Inyong himuon lang, magbisita lang sa Life Extension Clinic sa GS7 Building, Lacson Street, Bacolod City. Ceres Negros, daog batok sa Xi'an United sang Myanmar sa nagapadayon nga AFC Champions League. Samtang Marcelito Pomoy nakasulod na sa semifinal sang America's Got Talent. Kag sa atong balita special, nagkalain-lain nga pamaaya good ma-recycle ang mga basura sang tung panahon sang Pasko kag bagong tuig. Inatanan sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Simbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga Balita International, naglabot sa 55 ka mga tao na patay, kag madamo ang missing sa pag-igos sang avalanche kag landslides sa Kashmir, Pakistan. Tuman ginapektuhan diri ang Nilum Valley, sa diin madamo nga tao ang naipit kag hindi makagwa sa lugar. Ginakabig ang rason sa insidente ang bangod sa malaing nga tiyempo. Samtang hindi naman magnubo sa isa kagatos nga kabalayan ang naguba matapos matabunan sang natabo nga avalanche.
Sa balita sa patag sang pagnegosyo. Nakabaligya ang mga truck kag car manufacturers ang malapit 370,000 ka units sa laligad nga tuig nga may pagsakay ni nga 3.5% halin sa kumpara sa isa ka tuig ang nakaligad samtang nagatingwa sila nga maka-recover sang momentum nga ila sining nadula sang 2018. Inisunod naman sa joint report ng Chamber of Automotive Manufacturers of the Philippines Incorporated kag Truck Manufacturers Association nga ginpagwa sang Martes nga adlaw. Ginapakita sa data nga ang Campi kag TMA nga mga member companies nakabaligya sang kabilugan nga 369,941 ka units sa 2019 nga may pagsaka ini halin sa 357,410 ka units nga nabaligya sang naligad nga tuig. Ang baligyan ay isang salakyan sang Disyembre, naghatag naman ako nagdugang pagid sa ginapakita nga data nga 33,715 ka units ang nabaligya sa katapusan nga bulan sang 2019 nga may pagsaka ini sang 5.5% sa 31,945 ka units nga nabaligya sa mga bulan sang 2018. Sa ato man nga foreign currency exchange rate, ang dolyar karon may baylo nga 50 pesos kag 60 centimos. Kag sa ito naman nga Balita Entertainment Action Boy, ano naman ang Pinoy Pride na naman Action Boy. Kay pure Pinoy ni Action Boy mo. Kilala mo Pinoy na Pinoy. Yes, super Pinoy. Super Pinoy. Si Marcelito Pomoy. Sounds Pomoy. like Sounds Pomoy like- Pinoy. Pomoy. Pinoy. Super Pinoy. Silabunga. Yes, kailang intra siya Bala Action Boy sa America's Got Talent, The Champions. Kita ko na balang unay gid nga pagkuan. Kita ko na unay gid pag perform sa America's Got Talent. Nag-standing ovation gina sa bala sa mga judges. Sa mga judges gida. Ag isa bala sa mabudlay na dali mo patindugon yun si Simon Cowell, no? Nan siya Budlay mo na sa Iglesia. Oo. Kung hindi siya Simon, hindi Hindi si Simon nga sisultuhan niya pa kana. Suyaan niya pa kana. Diba? British na siya, no? British na siya, British. Nga lahi. British na si Simon. Oo. Isa siya gani Action Boy sa sa naga-comment gid hatag sang hambaya gid kay Marcelito nga. Kay Mars. Hambaya nga that was I call a 10. As simple as that. So, na-impress agad si Simon. Yes, na-impress Simon agad. Cowell, no? Simon Cowell. Hindi Crowell? Hindi. Kaya ka cruel siya. Cowell Action Boy. Ang iyagin kanta, ang iyagin na bala nga... signature song. Yes, ang prayer. The prayer. Nga kung sa radyo mo lang pamatian or lang, wala bala nga siya gakanta Hindi mo sa matanaw, pero... abi mo may kaduwet, gidya. Nga, babae. No? Tapos gano para Black Action Boy, ang taas, tawag sa falsetto na. Falsetto. Diba? Ang bala, diba? Makuan mo gid sa kung pamatian mo sa piyungon mo mata mo kanta sa tingog ng babae. Do babae gid siya magkanta Yes, ya. Tapos maglalaki, sa lalaki naman. Si talagsa nga talent, Talagsa. Tumalagsahon. Tumalagsahon. So, ining America's Got Talent nga champions, the champions, mga champion isang different countries. Mga nag-ilintra na isang una, Bala Action Boy, nga nakasulod sa semifinals, sa finals. Sa mga finals Got niya. Talent man sang mga countries, ibang countries. Pero may nag-join man sa Kasi Pomoy PGT ni siya, no? Yes, sang 2011. Siya dugay ni ang na. nag-champion. Diba? Dugay na pila naka-years Action Boy. Kung 2019, mga 8 years kung 2019 last year. Oo. Tihambagan ini Action Boy ni Marcelito nga hambaya. Hindi siya confident hambaya kay hindi siya daan ko nakabalo mag-English o manambaya. Bati ako sa okay man English ya. Kaya nakita ko na sa one time na interview sa Ellen DeGeneres nga show. May interpreter siya. May ara. Tiyo po yung asawa. Tiyo mo lang ginakakulbaan ni Action Boy. Kaya syempre duga ka siya daan. Tapos gin-adjust hindi mo na pasagat-sagat English na yung America's Got Talent. Oo, amo na gani. Ti ginakulbaan siya guro ka basta bla interviewon siya. Amo to gani pag after yak antara giday niya asawa. Nakauna. Tiyan ba yan pag gitsagin panubo sa 2 minutes pagid ang performance. Nasanay siya kuno daan naanad siya nga bilog nga song gid ginakanta. Okay. Nag-adjust siya kuno didto. At least namin man ang result. Tapos ambay pa Action Boy nga basta hindi siya kuno kasulod gidya gani sa audition lang sa bla kuno asta kaya ambaya gani kaya nagpa-America lang sila kuno sa niya asawa pagka the day ng audition subong
pagka-boss may ticket yun sila para magpuli. May ticket yun siya para magpuli sa Pilipinas. Kaya just in case good Action Boy hindi siya makuha. Pulis na yun. Muna yung talento Action Boy Lagsa nga Kwa-kwa, talent. agin na yan, di Yung ba? puno practitioner ko na ito, hindi ko makuha din. Hindi mo ginmakaya. Hindi ginmagwanta. Magpatingog sa babae. Doon si Marcelito, parang naging-nabalang kay Action Boy nga. Gaga mo sina. Kaya actually daw, magka-doble Gaga mo na, ka. pero not that impressive. Yes, so laing gid kay Marcelito, no. Yung Ka-very tingog pumoy. ang babae, bla, kaberi babae, gidya bla kag kaberi Na, pumoy. ibig tingog sa tukod niya babae. Di ba? So, ano lang sa Action Boy, congratulations, kag good luck pag So, aran sa semifinals. Yes. Actually, pag perform yun na una, g-expect ko may golden buzzer. Ako man. Oo, pero do ano to ni Howie Mandel, ni Howie Howie Mandel, Mandel, ang isa ka judge wala. lalaki. Kasi niya, we will leave it to the super fans. Oo, tayo nag-cheer-cheer I-reserve, dito. ikuha niya ko iset aside niya ang golden buzzer. Actually, mag-golden buzzer sila. The way I see it, mag-golden buzzer sila. Pero niya, we will leave it to the super fans. Tito daw kinugyaw dahil ng mga tao. Mga fans sa daan, standing ovation man to. Sure. Ang nag-iambal ni Simon Cole, sabi niya, I have a feeling that the super fans will put you through the next round. Correct. Kaya mo Ang bato sa isa ka judge, pagidla ng babae, bilang ito hindi si Amanda. Ang isa, ang daw medyo murinahon, bala nga taas, bala. Ngambal niya, we expect something unique and amazing and you gave that to us. Correct, diba? Bisa sila na-amaze eh. Oo syempre. Paano bala mag-guest ka sa kay Ellen DeGeneres na hindi Ako tayo kay Action maglahom. Boy, kapila ko na napamatian ang yakan daw, pero ka-amazing ko yakon kada mo pamatian kay Action Boy. Matian ako na ba karon liwat para ma-amaze naman ko liwat. Sige, congrats, Poms. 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 Balita sa sports, nagdaog ang Ceres Negros batong sa Shan United sa Myanmar sa score nga 3-2 sa ilahampang kagabi sa AFC Champions League. Una ka nakuha ni Robert Lopez Mendy ang buwanamano nga score sa ilang enkwentro sa Rizal Memorial Stadium. Magluwas kay Mendy, sanday OJ Porteria kag BNV Baranyon ang nakahimo man sa score. Agud mag-abanse batong sa Shan United. Masunod nga magka-enkwentro sa series ang Port FC sang Thailand nga patagyuno naman sa Thailand sa Enero 21. Ang mga daog dire ang mag-aabansin na sa playoff round kag pagka-enkwentrohon ang FC Tokyo sa Ajinomoto Stadium. Balita Espesyal! Alright! Energy, Action Boy! Okay. Ang natibot ko ni Sampangan, kung makadaog Saan, ang no? series, bala nga mampang sila sa Ajinomoto Stadium. Dito sila nampangan na ito. Doon sangkap. Gani, Action Boy, no? Doon ka ingredients mo na sa aton nga. So, ka-ingredients. Amo na ito galing nga stadium. At least kabalo ta subong. May stadium. Ajinomoto galing nga stadium. Diba? Kasi puno ni sang... Sang ano, bitsin. Bitsin. Kala, ino mo na? Ajinomoto Stadium. Kasi lugar na good Action Boy, no? Basi nga lang sang stadium. Ang gana sa stadium. No, nga lang sa stadium. Apelyedo na guro ay. Kaya daw, abot ko may lugar sa Japan, Ajinomoto. Lang ano kalapat sa Japan Kasi mo? kung stadium lang, nga lang sa stadium lang. Yes, base. O base nga lang, sa sang, ang stadium, gin nga lang, bala sa, dragin man sa nang lugar. nagahimo, bala sang bitsin. Ako na. Kala. Oro ba si dragin na yung bitsin, de? Sa stadium? Tsaka ba? Or ang ilang ginagamit niya daw ka, kumbaga, diri sa ato niya, ano naging sa panaad? Ang red na bala ang tawag? Kuha ng, ang truck oval, ng Spartan. Spartan na siya. tawag. Kasi bitsin nila. Made of bitsin. Tuloy layo na na Utangan lang sa semento. Charot. Diba? Style. Diba? Correct command. Mabase ang formas ang ilang bangko, do kaya surod lang sa bitsin. Pwede na? O, pwede man. O, kung mag-ara ka na, bitsinan ka. Ay, kala. Bitsinan. Bitsinan man. Do ka blessing. Pero congratulations sa Ceres Negros Football Club. Yes. Fairness, no? Ang Kwanibla, ang Shan United, pareho sila sa Ceres, nga record nga wala pa kagipirde mo. Pero sa mga past nga mga hampang, pirde, man ni permi sila ang Shan United. Pero sa nagapatan, subo nga muna daw, wala pa ni sila kagipirde nga duwa nga team. So ang Ceres, nagdaog batok sa Shan United. Correct. I think daw 3 times na sila mag-inkwentro nga daw ay nikadaog ang Shan United sa Ceres eh.
So, ang next, di ba, may hampang ang Thailand. series sa Thailand. Thailand, ang football club, ang Port So, minimum Football biyahe Club. naman sa Aksyon Boy. Sa 21. Dito gid mismo sa Thailand. Dito gid sa Thailand. Sa Ajinomoto, gani, stadium. Hindi. Dason pa na iya ko mag-down dason sa Thailand. pa, May yeah. kunta Ay, dahil galing sila sa Tokyo. Thailand to Grianay. Correct, di ba? Correct. So, diri kita rin sa aton yung balita special, Action Boy. Ari ba lang mga kung paano ma-recycle, managkalain-lain nga pamaagi, agad ma-recycle ang mga basura sang holiday season. So, meaning sang Pasko, sang mga Christmas party. So, ari una, Action Boy, ang mga gift wrap. Kaya dito ko na Action Boy sa UK bala. Sa UK parang na 277 miles ka mga wrapping paper ang nagatipon to, ang ginabasura, ang basura. Kada 277 miles? Oh, tila ilayo na 277,000 miles. 277,000? 1,000 pag di Action Boy. Biba. Wala pa nalabot Philippines. Anong lahan ko? Philippines ato may miles na dingadaan. Ha? May miles na di. Bless gali ya. Kalay. At least yari ta diya. Pero diri sa ato ni Action Boy, dula tayo gagamit miles yan, no? Kilometers, ayan, diba? Kilometer, kaya ilan na to sa UK, ako na to sila mo ng English, bilang measurement bala. Mga miles na to sila, miles, ano pa, ang ato niya, kilo. Kilometers, Kilometers sa ato na, sa kilo, to yung ilaya pounds. Pounds, Napagay ng mga sample dira sa mga height bala. Mga ato niya, mga 5 nga muna feet, ila to ya. Do meters, number get, meters, the 123 meter na kama na, no? Correct. Diba? So, sa miles to yung ila. Ato niya, kilometrahe. Kilometers. Correct. So, imagine, bala mag 277,000 Black Action Boy. Grabe, no? Ito mga pila na kilometers man, no? Ina? I-multiply mo lang sa 1.2. Sige. Karon lang, kaya dumalabot. I-multiply ito pa na. I-multiply mo sa 1.2. So, siling Action Boy, ang tida mo, kabla mahimo sa wrapping paper, basta, magkakas ka sa imong gift, kayuhon mo man. Tapos, before ka mag-recycle, Action Boy, kakasun mo rin mga scotch tape. Scotch tape. Sino to? Ang ganda-gandaga. Laro na siya. Sino? Ano to? Si Miles? Temprano pa kung siya na to. Sino to, no? Doon kataas to si Yayaw. Doon, di ko lang nakakita sa ako niya, no? Pero kataas. Pero dako sa tikang. So, mo na siya, Action Boy. Pwede mo siya magamit, like, i-cover mo siya kung diin da nga gusto mo i-cover, di ba? Kaya basta hipiron mo lang, Action Boy. Actually, kung hipid ka, magamit mo ginasaya. Correct? Si Chomsky. Si Gazindi Gasto. So, next, Action Boy. Ang cards. Ang cards na mga greeting cards, Christmas cards. Kag pwede man arang bisan ang from to na. Nakamamo lang na. Kaya magamit mo para Black Action Boy, pero hindi mo siya pagamiton, nga i-erase mo lang kagasulatan mo liwat sana. Kundi i-cut mo siya kuno, pwede mo siya ma-design sa scrapbook. Mga projects ang mga kiddos mo, di ba? Sige. Recycle mo siya, di ba? Ano? Okay, ganun. Very good. So, next Action Boy, ang mga decorations. Dugalain, naging joke mga balls. Decorations, mga Christmas balls. Yes, pwede. Pwede mo na siya, Action Boy, i-design sa mga balay. Pwede mo siya like, kung color red to siya, ilainon mo ang color. Mano kagi niya ma-effort kagi Action Boy. Diba? Kung wala ka walang blaubra ko, balahaw. Para sa mga laubra, gali. Hindi man. Para sa mga kaibilog nga daw, hindi man sila nga puro lang taubra. Meron time nga may pahuway tat. So, para maligaw ka. Muna. So, instead of social media, nga daw, anom kada ka oras, why not nga spend mo yung 5 hours? Sabi, ubra sa Pwede ubra ka na pang gunting-gunting sa mga cards nila. Malingaw ka pa, Action Boy. Makapano pa sa yung mga yung mga creativity. Sa yung mga pagka-creative. Yes. And last Action Boy, mga Christmas gift. Like, bisang mga nagliligad yung mga Christmas gift sa imong bata, pag nga nagutok na sa iya. Pwede man siya, Action Boy, ipang-donate. Wala pa sa stretch pa. Na nagutok na ibutungon na yung stretch na Ginagawa mo lang rumbayo. Para kumagutok, ginagutong, maguro ay.
Oo, doon nataman ka kung balik ka at Peter. May doon nataman si Aksyon Dorel sa birthday yaw. Sa birthday. Ay man, alas 5:30 man ang nag-untat Hindi Actually, before pa sa ako yung birthday Action Boy, di galain na to ang ako niya. Ay, natamaan pagid gan eh. Oo, natamaan Ti, pagid. bak mo yung matulog, ko yung imuntat na Alas sa 5. 5:30. May midya pa. May midya pagid. Pamanan pagid ya. O, di pagkagadaan. Kung dito ko daan, blast dito ko daan niya mo. Blast! Wala ka sa blast. Diba? It was a blast. It was a blast. Wow, diba? wasag lang na Kalay. Nakabomba lang na Action Boy. So, mo na siya Action Boy, at least naka-blessings pa sa ibang nga tao. Correct. Kung i-share mo ang iyong mga, sang sa himon mo da trapo nga pwede pa magamit. Pwede ka manghatag Action Boy sa do trapo na gidya, no? So, mga Action Boy, sa mga gadonate ka ba Kung mag-donate ka ba, di paghihatag ang do trapo. Hindi ka mapuslan. Kabalo Iwan ka na ng trapo sa inyo. Hindi. Ihatag mo pa to sa iba niya ngayon trapo. Mismo sa imo kaugalingon, kabalo ka nga, ay, hindi na gini mapuslan niya. So, ihatag mo? Ihatag mo para lang dugang-dugang sa sa kadamo sang imo nga ihatag. Hindi na yan. Hindi na siya Action Boy. Kung trapo na lang ang inugatag mo, itrapo na lang na sa inyo. Nan, correct. Himuan na lang ulunan. Pwede mo na may ulunan, Action Boy mo. Itrapo mo lang sa buli mo. Ala, itrapo. Itrapo kayo mo maligo ka ba? Kaya mabasa ka? Wala lagi din lumakap. Hindi kayo mabasa ka maligo ka ba? Oo. Di sa buli, gina. Pwede man sa lawas. Sa mo bilog nga lawas nga. Pwede ka nibisan din. Basta itrapo mo lang. Hindi kayo donate mo. Oo. Pag-donate ka mo gani, kuan man. Action Boy, actually daw mahimo sa mga bios. Di ba pag ang ibang ginahimo na nila ulunan? Ginapatahi nila kag ginahimo ulunan. Ang iban ginapatay mo ulunan, ang iban ginahimo rag. Ginapatahi trapo nila gani. English ang para ka social. Map pagid. Diba? Map. Damo gid dyan magamit Action Boy. Pwede mo parang basta may buli ka lang. Kalay. Yung trapuan. Basta ka. Di okay ka na nga ang imo nga mga daan nga ba? Trapo mo. Kalay. Ako yung ginaano ko na Action Boy. Pwede mo na siya negosyoan Action Boy. Ang may buli? mga bisang na. Ang ba? Ay, nakaduga-duga ako niya na si Action Boy. Charot. Sa sa map, pwede di ba kawayan, malang ibutang or any kahoy. Basta creative kay Action Boy, no? Ka bless lang mga tao nga may amo na nga Action Boy, nga mga blessings. Ang ilang mga talent, ang ilang mga creativity. Correct. Ikaw ano yung mga talent, Action Boy, ma? Talented tayo. Talented. Hindi tayo basta-basta. Nasimlan lang jack of all trades tayo and master of none. Perfect. No? Perfect, ano? To yan. Jack of all Sumuna ko na trades, kabati, Action Boy. master of none. Kabati ka na? Wala, anong meanings naman? Tanan balaan mo po doon, hindi mo master tanan. Akala. Hindi ko wala man saging master ka, jack of all trades ka tanan daw, muna daw ikaw master tanan. of None. Akala. Yun naman ka-sad. Pero okay na siya. Sige. Importante, mahalaga. Sige. Good morning. Ay kagawad Rogin na siya. Jack Dinila. Good morning. Classmate ni Roel Hubay. Good morning, man. Why ka na yaw? Kag sa tanan nga may birthday, so Action Boy, happy birthday. Roxel Chong. Yes. Roxel Chong, mga aga. Jose Heherson Lapinig Junio. Good morning. Kay Aldrin Limaco, Action Boy, good morning. Puro na may gwapa. Dorel na dihaw. Akala, imsan wala. Doon mo ko minabasa. Action Guaps. Pagkidari mo ang Action Guaps. Thank you so much. Ligaya Abeto, mga agaman. Martin Luz Grijaldo Macunat. Prayers ko na to all Filipinos. Especially ning mga kuto na itong balatong na kuwan sa napiktuhan sa volcanic eruption. Beng Calanza Emesino, mga agaman. Kay Jen Osiser. Good morning. Dimple Bakilar Mosquera. Heaven. Si Sir Medina, good morning, Action Boy. Hambaya, iya mama ko na Action Boy. Kung magdaan ako no iya bayo, ginahimo trapo. Sa? Ang butaw sa buli ko rin. Hambaya, ano ba sa on? Galain, akong tingog. Ay, amo gina siya kay... Amo siya basta mag-25. Amo sa mag-25 ka. Galain ay mo tingog. Nabalang ang party starts at 6 in the 6 in the evening and ends at 5:30 in the morning. 5:30. Maganda kayo nag-end sa 5:30 in the morning and 5:30 in the afternoon. Ano ka lagi? 24 hours. Hindi na mapuslan, Action Boy. Correct.
Why gani ka report si Jumare eh. Oh, galing no? Natawaan yun siya. Doon daw pa tayo pa si Bangdan nila. Ako daw ko pa si Bangdan nila, kung di ko naman kunungin. Para siya, Dan. Standby na kita mag-aksyon sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Hopon. Ang inyo naman din news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod Aksyon Radio.